Nagtaas sa isang 2.8% ang produksyon sang agrikultura kag pangisdaan sa Pilipinas sa ikatatlo nga quarter sang tuig suno sa Philippine Statistics Authority o kon PSA. Ang pagsaka mo ang resulta sang mataas nga produksyon sa mga pananom kag manok bisan pa nga nagnubo ang produksyon sa karne kag isda. Ang produksyon sang pananom nga nagdangat sang 53% sa kabugusan nga output, nagsaka sang 3% sa 218 billion na pesos, halos 13% ang gintaas sang pagtubas o kon patubas sang palay nga amo ang nagdala sang kabugusan nga pagtaas sini. Samtang nagnubo sang 2.9% ang produksyon sang mais. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nagalaom siya nga magapadayon nga mangin maayo ang pag-asenso sang produksyon, samtang nagaayo ang klima kag ginatinguan nga masulbar ang problema sa balatian sang kasapatan kaangay sang African swine fever kag avian influenza. Dugang pa ni Laurel nga kun wala sang dako nga problema sa panahon sa katapusan nga quarter sa subong nga tuig, makabawi gid ang sektor sang agrikultura kag pangisdaan. Sa iban pa nga balita, lauman ang mixed movements sa presyo sang produktong petrolyo para sa masunod nga semana. Sa gasolina, maganubo sang 35 centavos per liter. Sa diesel, magataas sang 30 centavos per liter. Samtang sa kerosene, magataas sang 35 centavos per liter. Ipagwa ang pinal nga presyo sa Lunes kag ipatuman ini sa Martes sang aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transaction sa isang Biyernes sang hapon. Wala sang transaction sa bilog nga weekend, magabalik ang transaction sa Lunes, Nobyembre 10. Sa aton nga reference rate, 59 na pesos and 4 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 57 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar. 46 pesos and 19 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 70 centavos ang baylo naman sang isa ka Saudi Riyal. Kag 68 pesos ang baylo sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP.